Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Marso 2, 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 3 ka-opisyal sa Kapitolyo gin-suspend sa trabaho. Pagpauntat sa importasyon sa kalamay, panawagan sa pila ka mga organisasyon. Sa mga nagapanguna nga balita national, 3 billion fuel discount sa mga drivers kag mangunguma ginaprubahan ni Presidente Duterte. Vaccination hindi required sa mga kabataan nga magapartisipar sa in-person classes. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 6:06 sa detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Duha ka klase Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa Balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time alas 6:13 kagkaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginserbihan sang suspension order sa Provincial Legal Office kon PLO ang Negros Occidental Assistant Provincial Administrator nga si Maria Mina Pelejo. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas Jr. ang pagserbe ginpatigayon nagligan nga Pebrero 24, 2022 matapos aprobahan ni Governor Bong Lacson bilang disciplining authority. Ini may kang tanan sa kaso nga grave misconduct ka gross neglect of duty sang si Pelejo ang nagasabi bilang officer in charge sa Negros Occidental Comprehensive Health Program Division. Suno kay Nelias, nag-ugat ang kaso sa ginaligar hindi maayo nga paggasto sa pondo sang no chip. Hunyo 2020, si Pelejo ang unang ginserbihan sang 60 kadlaw nga preventive suspension, may kang tanan sa mga kaso. Siya ang isa lamang sa kapinsanampulo ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal nga ginserbihan sang show cause order kag nagapangatubang sang kaso administratibo. Ginklaro ni Nelias nga pwede pa si Pelejo nga maka-file sang apelasyon o kon motion for reconsideration. As for Ms. Mina, bali na finalize na namon ang amon hearing investigation and naka-recommend kami kay Governor Lacson for her immediate dismissal. Na-approve man ni Governor Lacson and na-serve na namon kay Ms. Mina. Samtang ginpaidalom sa 60 kadlaw nga preventive suspension ang Negros Occidental Human Resource Management Office kon PHRMO officer in charge nga si Filomena Guson kag secretariat sang PHRMO Selection Committee nga si Daide Lopez. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ng Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas Jr. ilan na nga ginrekomendar kay Governor Bong Lacson ang formal nga pagpasaka sang kaso nga falsification of public documents kag dishonesty kontra sa duha. Ginpahayag din Nelias nga si Guzon kag Lopez ang ginakusahan nga nagligwat sa pila ka mga dokumento may kang tanan sa mga ginahar nga empleyado kag ginapromote agud mangin permanente. Gintogyan ni Nelias kay Lacson ang pag-anunsyo sa igabulos nga OIC sa PHRMO. Subong lang gin-serve na namon ang formal charge, investigation report, kag ang dala na dira ang preventive suspension for 60 days kay Ms. Filomena Guzon kag kay Ms. Daide Lopez. In connection ni siya with, mayara sila bila may dokumento nga dumi na migin islan, migin alter, bila unauthorized alteration of documents. Hindi lang ko kapadalom kay under investigation pa, sorry. Ang kamahin sa pagpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Sa iban nga balita lokal, nagademanda ang pila ka mga organisasyon sa mga mangunguma sa Negros Occidental nga untaton ang importasyon sa kalamay, bugas kay iban pa nga agricultural products kag nagapanawagan nga buligan ang mga producers, ilabi na ang mga magagmay nga mangunguma kag agrarian reform beneficiaries. Lakip sa mga organisasyon nga nagaupod sa sini nga demanda ang kaisahan tungo sa kaunlaran ng kanayunan at reformang pansakahan, Negros Center for Public Empowerment and Rural Development, Negros Island Federation of Agrarian Reform Cooperatives, POP 21, Negros Occidental Federation of Farmers Association, kaisahan ng mga samahan ng mga magsasaka sa kanayunan, kag damayan ng mga manggagawa, magsasaka at mangingisda sa bansa. Nagapanawagan man ang mga ini nga untaton kag magpatuman sang rollback sa nagapadayon nga pagsaka sa petrolyo na nagaresulta man sa pagsaka sa presyo sa mga fertilizers, transportasyon, mga kagamitan sa mangunguma kag iban pa. Ginapanawagan sang grupo nga ibasura ang excise tax sa gatong kag iban pa nga mga petrolyo nga mga produkto. Sa katapusan nga balita lokal, ginapaabot ni Councilor Archie Baribar nga makapatagayon na sila sa meeting sa mahing sang recovery o exit committee sang syudad kasunod sa natabo nga
pagnubo sa alert level status ang Bacolod. Suno kay Baribar kung madayon gid man ang ila pagsapol sini nga semana, posible ini nga magasentro sa pila ka mga estratehiya kag plano nga himuon sang syudad angod sa handom nga pagbangon bangod sa epekto nga gindulot sang COVID-19. Dugang pa ni Baribar, wala pa sang kasiguraduhan kung bala mangin permanente na ang alert level status sa Bacolod pagkatapos ng Marso 15. Gani mas labing maayo kung ma-maintain lamang sang syudad ang ginahimo sini nga pagbantay sa sitwasyon. Nagalaom man ang konsehal sa padayon nga kooperasyon sang publiko paagi sa pagsunod sa ginapatuman nga health protocols. Siguro within this week or before Friday makakonvene ang exit committee. Taman pa ni action at fluid kay ini nga sitwasyon natin sa alert level 1 is 15 days na mo. March 1 to 15 lang. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Archie Baribar. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:18. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa Life Extension Vitamin D3 safe para sa
Mga nagapanguna nga balita national, ginadunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III nga matapos na sa masunod nga simana ang transition plan sang gobyerno kung mag-endemic na ang COVID-19. Nakigsapol na si Duque sa National Economic and Development Authority kun NEDA kag sa Interagency Task Force para talakayon ng pagsaylo sang pungsod sa new normal. Suno kay Duque, hulato na lamang ipagwa ang transition plan tungod diri makita ang mas klaro nga new normal roadmap. Subong man ginpahayag sang teknikom nga hindi masiguro sang DOH kung may matabo nga paglaton sang COVID-19 apang gin-insister nga parte sa pagtuman sang plano sa pagsaylo sa new normal amo ang pagpreparar sa mga tawo in kaso nga liwat gidman magsaka ang kaso. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 3 billion pesos nga subsidies kag discount para sa mga drivers, mangunguma kag mangingisda tungod sa padayon nga pagtaas sa presyo sang gatong kag nagapadayon man nga invasion sang Russia sa Ukraine. So kay acting spokesman Carlo Nograles, gintugutan sa presidente nga i-alokar ang 2.5 billion pesos para sa pantawid pasada program sang gobyerno kag 500 million pesos naman nga discount program para sa mga mangunguma kag mangingisda. Target sa karon sa gobyerno nga mas itibong ang domestic economy kag magpangita sang diplomatic channels nga magabulig para mapahaganhagan ang epekto sang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Samtang ginbasura sang korte sa Manila ang apelasyon sa napulo ka miyembro sang fraternity nga ibasura ang hazing case batok sa ila bangod sa kakulang sang ebidensya. Ang napulo ka miyembro sa fraternity among ginaangot sa kamatayon sa University of Santo Tomas Law student nga si Horacio Atio Castillo III sa tung Setyembre 2017. Una diri gin-insistar sa mga akusado sa pagpanguna ni Arvin Balag nga mong head sa Aegis Juris Fraternity nga ginaligar na paslawan ang prosekusyon nga maghatag sang ebidensya nga magkapamatuod nga guilty sila sa kaso. Apang sa desisyon sang korte, ginapakita sa tanan nga ebidensya subong man sa testimonya sa mga nagtestigo nga may hazing nga natabo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Nanguna ang Manila sa 2020 ranking sang highly urbanized city sa idalom sang Cities and Municipalities Competitive Index. Nga isa ka pamatuod sang liderato ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso, kag iya man na mapaambit sa mga Pinoy kung mahatagan sang tsansa nga dumalahan ng Pilipinas. Ang Manila nanabawan ang 32 ka mga local government units sa pungsod matapos nakuha ang overall score nga 65.97. Base man sa anunsyo sa Department of Trade and Industry kon DTI. Nanguna man ang Manila sa government efficiency kag infrastructure pillars sa score nga 20.5 kag 15.4. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabuusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Miyerkules, Marso 2, 2022. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action ang Defensor. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,